Para sa dugang balita sa Negros, kag panay mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Maraming salamat, Jerth. Lalaki nga masami na gamaoy sa Bacol City patay sang ginbuno sang iya kasilingan. Yaring balita nga itong gintutukan. Naghahapa kag may mga pilasang pagkabuno ang ini nga lalaki sa nasapuan sa Barangay Stefania kahapon sa aga. Sunod sa kapulisan, wala na inisang kabuhi sang ginrespondihan. Pila ka oras antes ang insidente, nag-inom-inom pa kuno ang biktima nga ginkilala kay Jason Villegas, 31 anyos, nga residente man sa among lugar. Hinala iniging tawag sa suspect nga si Rico Hermogenes kag ginbuno sa makapila ka beses gamit ang flamenco. Ginayon nga nadakpan ng suspect sa hot pursuit operation. Ginako sini nga huod niya ginbuno ang biktima nga masabad kuno kun hubog. Naimpito na ko. Napuno na ko sa istorya bla na luto na ko kayo. Purisyo kuno kayo kay mahubog. Sige pinalupok bla sang armas. Kung wala inom, kabuot man nga bata. Sunod sa kapulisan, daan niya hilgot anon ang motibo sa suspect sa pagpatay sa biktima. May grudges na sila nga duwa. Nakaagi naman sila gani kuno sumunay sa barangay. Ara tuya ang biktima sa sulod ng ila pa ni Malay nga nagainom. Gintawag lang ini sa sang suspect pagwa niya buno-buno na ini siya. Magapangatuba ang suspect sa reklamo nga murder. Ginpadulungan sa news team ang himataas ang biktima sa lugar apang nagpaiway nga magpa-interview. Upod, Kirinal Casilio, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.